magaresponder back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato nga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, sa balita international. News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Breaking news, flash report, just in report. Mangin kabuylog naton ang puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Opdama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control Technical Side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinaragan ang usually anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 20 minutos nga pagpangalagan. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:41 na. Kasi alert nga ito nila nga patrol action cell. Check abi kito may mga nagapinanumba kuno nga ambulance padulong sa area ka Granada. Gabo diri naga-chat sa ato, no? Standby lang sa ato sila makauturan, ha? Kung double check na sa ato sila patrol. Ang information kung bala may ara nga sunog nga nagluntad diri karong gabi sa ato sinidakbano sa Bacolod. Hindi ba lang gabi og pugtak-pugtak ang ulan, no? Laka-lakang ulan pero ka Pasko gid. Along sa mga motorista, ha? Dando ka ato sini nga dalanon. Hindi mayo ang lakat sa aton sini parahon karon nga gabi. Sa aton sini nga mga kaaksyon, nagalantaw sa ito sa nga Facebook Live, ang nyo sa nga mga greetings. Paliyog lang, tingba kag riputa lang, ha? Ang pinaka-importante sa tanan, sa ito sa nga mga Facebook lover, nga nagalantaw, bala ka nagapag-greet, palihog lang. Ayoko lang sa inyo, be. Like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw. Kag sa mga nagataya sa Lotto 655 kag 45 karon, ang resulta lawagon taman ina. Dugay-dugay diri sa aton siling pangalagad.
siyang akong migo bala nga si Dicky Guanzon. Nag-obra ni siya sa office ang DILG, yung mga barkada ni Guro. Kung sino bala lang nakasiplat kay Gati Lagrama, no? Gati Lagrama, so masobra na ni Dwa Kasimana, na wala makapauli kag hindi na makontak ining si Gati Lagrama. Batasan siya kung magkadto siya sa diga lugar, nagapahibalog gini siya, kaya ginikanan. Hindiin siya makadto, pero sa subong, wala gid ini naka-text o kung naka-chat sa iya sini nga pamilya, no? Pinapangabay gid ini sa iya sini nga pamilya, kung mata, kasi nagapamati si Gati Lagrama, or may nakakilala man kay Gati Lagrama, mga friends siya daw o kung mga suod yung abyan, palihog lang kontakid sa iya sini nga ginikanan kay nagakalabalaka na ang iya sini nga pamilya. Angot ini nga paibalo kag public service akong suod nga amigo si Dicky Guanzon sang DILG office sang Bacolod. Sabay pa. Kasi kung may mga bagay lang nga daw wala kabalo kung ano ang rason behind sini. Kasi kung may mga problema man gamay, pero ang concern hindi sa ginikanan ni Gati Lagrama, kung diin ka man nga bahin sang Negros o Visayas, nagapamati kagiman sa program ta, palihog lang kontak sa pamilya mo kag pahibalogid kay nagkakabala kagid ang imo sini nga pamilya. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:46 na. Baw. Ang iban daw hindi pa kabangon, ang iban daw hangover pa sa selebrasyon sang New Year. Kamusta nga to sining New Year? So far so good ang information sa ato sini kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Bacolod City Police Office. So far so good. Ang mga biktima sang firecracker, masyado lang gid kajutay, no? I-compare mo sa nakaligad nga pila, 2-3 ka tuig, including ng 2 ka tuig ang pandemic, masyado kagamay sang turnout sa mga biktima sa firecrackers, kang hindi gid man siling naton nga dalagko gid ang mga halit sa lawas nila, mga minor injuries lang, especially Bacolod, mga minimal lang gid kayo nga mga cases sang firecrackers victim. And we are happy to note nga sa Bilog Negros, including ang Bacolod, wala kita sang reported stray bullet or indiscriminate firing. Durante nga ginasug-alaw naton ang pagsulod sang bag-ong tuig 2023. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, last 9:47. Action Cell indicate hindi ko naraka na sa area kaya ito kadamog isang concern din nga mga taga-Granada kag taga-Barangay Langilan nga nagabati bala sang inuwang ka mga ambulance kag sang aton sini nga Bureau of Fire sang aton sini nga mga bombero. Paliog lang Action Cell base maka-contact ka diri sa aton nga studio para mabalaan tang latest nga development dira kung diin nga parte sang Granada kung may ara man sunog nga nagluntad karon nga gabi sa aton sini nga pagpanganagad hasta sang pizza uno sang kagahon way gid sa daragko nga mga insidente or aksidente. May ara aksidente pero mga motorcycle vehicular accident lang, mga minors man ang pilas nila. So at least bisan paano ginakalipay tang shadow kagamay sang turnout sang firecrackers victim sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:48 na. Sa pag-sulod sang bag-ong tuig, do kasakit nga balita, no? Kag daw ka subo nga sahi sang
balita di mo lang makuan sa aton ang masugalaw saka sang nagapanguna nga petroleum products din ang mabirada. Was Pizza 3 ikatatlong adlaw sa bulan sa Enero 2023 saka naman 2 ka pisos kag 90 sentimos kada litro ang gasolina. Ang diesel 2 ka pisos kag 10 sentimos kada litro. Ang kerosene 3 pesos kag 5 sentimos. Una pa lang imbukada sang bulan ka Enero 2023 saka dayon tawag kita konsuelo haw. Tani bala mayong balita haw. Ini daw malain ni nga balita ni kati buwas saka ang crudo ka gasolina dala ang kerosene. Ay puwerte. Ang aton nga mga bus terminal, seaport, airport, wow, pinagadagsa man ang pasayro kay inugpuli na nila. Buwas may opisina na. Oh. Mga bus terminal ta gaginutok ang pasayro. Ang aton nga seaport gaginutok man ang pasayro. Iti buwas may trabaho na. Ay puwerte. Kabudlay nga sitwasyon no. Kati amogid man na. Given na gid man nga kada Disyembre sako ang pauli kag sako ang pakadto sang mga bakasyonista mo sa ilang nga mga lugar bla. Kung ka magpauli para na kapedalomba kag ginutok na. Sa aton nga mga driver kung daw seating capacity ng aton nga salakyan hindi na pagdugangi pa ha. To the extent nga ang pasiro basi hasta na sa baba o top la. Ang iba ya to niya mapasipalat man mo. Sa baba o top dal makapungko para makapauli lang. Hindi pagkaga may pisina na. Ay puwerte. Ay pagkita indikasyon kay Kwan, kay Axel Minardo. Chat sa aton diyan. Kumusta ko ang Kwan? Ang sunog. Saan ba lang action sel Minardo may ara ka development pakigangot diri sa aton nga news center para nga makontak ta kadara. Kadamog isang concern nga mga taga Alangilan, Granada ang nagapamangkot sa aton di nga Facebook live kuno ang development sa sunog. Nagkasagsagan sa alaw naton sang tuig 2023 sa La Carlota do may sunog man to no. Pero isa man lang to kabalaya. Dasig man lang to nga naka-responder ang aton nga Bureau of Fire Protection sa La Carlota kag na kontrolar man na ang sunog dito sa Muersa, Barangay Balabag, no? La Carlota City. Mga halong-halong kita. Disyembre man, Fire Prevention Month man. Kilanglan nga maghalong kita kung ano ang plastada kang sitwasyon kay ang sunog ya wala niya gaabot sa Fire Prevention man kag bulan sa Disyembre mo. Anytime ya maabot na sa balay mo kung di malason ka mo na perming sulit-sulit nga kung may mga ginagamit ka mga gadget palihog kung matapos yun na charge kakasa para nga hindi mag-overheat da mga gamit masulod balay nyo nga way na ginausar nga nakasaksak lang da unplug nyo gina kay para layo sa disgrasya ha. Kalabanan sa sunog amugid man na mo short circuit kung hindi na mapalong dayon ibasa mo ng halinan sa pagkasunog sa inyo silinga puluyan. Delikado dahil masunugan. Special benting nga mga lugar nga sa squatter area. Bow! Dalhit ang atay mo. Basta ganit may sunog sa squatter. Daw kung nervyos ka. Kung hindi mo na dali mapunggan, sigurado. Kasig na yung maglaptang kalayo. Especially kung himo sa light material ang mga balay na nagatalindog
sa palibot. Unang iban nga do ginakulbaan gid basta register sa squatter. Walang ga inikit-ikit lang ang kwan. Naga inikit-ikit lang ang mga balay kadelikado gid, no? May gabi din na kay nanay te si Noble ba ginapatunugan naman ni Kwano. Ginapatunugan naman ni nanay te si Noble ang yarang transistor ho. Ginahulid kung magtulog siya. Ay, pwerte. Nanay te si Noble. Happy New Year ta sa imo na ya. Kumailan dira kapag pamati diri sa inyo, wala tuntunan. No? Ayos! Action Radio Philippines Standard Time. Last 9:55. Balik kita pagkatapos ni. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto? Gusto pila pa sila tanan? Sila
eskwela sila, sir. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila, ang Ginoo, may ginatigana, gid nga tawo, nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko po, buot, nga mo pirme, para nga, kag ma-pray ka mo, nga ang kinanglanon nyo, ihatag sang Ginoo sa inyo, kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible, why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlano nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato pagpalagad. Kung nagpamatik rin si Nanay Helen Bacauco bala sa San Enrique. Nay, kung pwede makakontak ka diri sa Aksyon Radio kung sa akon personally, no? Importante kit, no? Kung nagpamatik si Nanay Helen Bacauco or base man nakakilala man kay Nanay Helen Bacauco dira sa San Enrique, palay ko pabalo sa iya nga mag-contact diri sa akon sa Aksyon Radio. Pangitaon niya lang si Aksyon Eric Magbanwa. Nanay Helen Bacauco. Importante gid na yan. Kasi makakontak ka, di ba? Kasi ikaw lang itong pag-asa ng bayan, eh. No? Nanay Helen Bacauco. Palihog kontak ka sa ako na importante. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:01 na. Check na ka ito sa nga patrol. Baloon ta sitwasyon sa nga syudad sa Bacolod. Kag sa pagpadulong ni Aksyon Zell Minardo dito sa may Barangay Granada, kuno sa may Glendale Subdivision ang fire call, no? Area na ini sa Barangay Granada ang Glendale Subdivision. Baloon ta ang sitwasyon sa Bacolod. Sige pagapon ulan, ha? Tiri pang aton sining kalibutan kadaw napuno kagalo mga aton sining kalangitan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, may patrol, field report. Aris Aksyon Zell Minardo sa patrol. Aksyon Zell, may gabi, please come in. Aksyon na Eric, live kita diri sa Saraya Glendale Subdivision sa may Barangay Granada, nakasabing sa diri ka residential fire ang nagbunta din sinigid la mga gabi. Pero tiyari nakita ang aksyon na Eric sa aton nga live video which is naka-fire out naman ini ang kalayo aksyon Eric. No? Sa ininampan yung aksyon Eric na pag-sulod entrance isang subdivision mo na sa Glendale. Kaya pagsulod na diri sa may entrance action Eric Arigid siya sa left ni portion na mo ini ang pinakauna diri nga balay. So amo na ang ogin tudlo sa mo di pangkot ng instruction Arigid sa una sa nga balay. So nagapadayon pa sa gyapon sa nga investigation diri ang Bureau of Fire Protection na kay diri damo halindira nga mga fire truck pa sa may Bacolod no ang nag-augment diri agud ang mapalong ni Dayon Action Eric. Hindi ka to sa kasulod sa area to sa nasunugan Aksyon Zell? Action Eric? Hindi ka to kasulod sa area sa balay ka nasunugan? Action Eric, kay ginaano pa nila subong sa sulod sa malay na hindi pa tama kay gin cordon ng area. Oo. So, Pero hindi ka sa footage na sa balay ka nasunugan? Amo na siya Eric ang sa tubang gid. Amo na ni siya. Ang balay sini, which is ang mga pangyayari po sa may sagama dahil kay kadulong-dulong gid ka tama. Ano nandang balay no na Simi Bungalow, up and down na, ano? Zell? Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10 sa 3 na nautod ang linya ni Aksyon na Zell Minardo. Zell, ano nang balay nga nasunugan na up and down asa Simi Bungalow kag anong initial dira nga papangusisa sang arson investigator ta anong cause ng sunog Aksyon Zell? Aksyon na Rex, sa mo mismo
ang area kung ang balay sini nga nasunog, nakang makita naton, so naka yellow line ini, kaya nag-investigate pa gyapon ini ang Bureau of Fire Protection. Ano nang balay na Sel? Up and down na? Simi bungalow? Ano na? Bungalow lang action Eric, no? Ini ang balay, bungalow lang siya, which is makita naton sini puro concrete siya action Eric, no? Ang Okay. iyang wall, sinibalaan mga pader, ang dingding niya, Ang dingding niya ibo sa simento. semento siya, actually, mga may grills nga nakot, pero ang kisame, ang foundation sang iyang since sinasinerik na mo na ang made of sa mga discordos, no, kahoy kag plywood. Pero kung makita anto diri halin sa gwa dia pakato dito sa sulod is napupok gid generic. Ay, gali. No, ang mga kagamitan sini daw wala gid bilhin almost ano gid siya, no? Diri sa pagtan-aw ko daw wala gid bilhin ang mga gamit o kung sunod, no? Ang mga kagamitan diri sa may sulod kay may makitaan kita mo mga kagamitan yun ako mga bayo ni guro nila. No? So makikita kita diri sa pwede ito mangkutan. No, kasi huwag na balay sir, oh. Huwag kita balong rumang dito kami mo, layo kami. Oh, pero may nag-expire na di, sir? Dito lang. Oh, ay, mutation, Eric. No, kay kagina, nanarabyan ko sa may ambulance, isa ka do senior citizen na siya, Action, Eric. Ato siya sa ambulance, isa ka lalaki nga tigulang. No, so gina-planuan, itong dalon siya sa hospital. Kung tagaan na isang first aid, nakagigda na to sa may ambulance kanina. So, pero ang bata ko, no, akan nag-investigate ang ano ka mag-ginasa? Kung nag-and ka dako ang kalayo di kanina? Nakita nyo? Wala gid sila gamit nga salbar? Wala, oras. Siya lang ginalita. Pero na isa. Mga 65 na edad. 65 ang edad, oo. 65. Ngalan? Ano pangalan ni sir? Saan tagyari, sir? Kilala niyo, ma'am? Si Sir Godofredo Peña, 65 years old, ma'am. 75 na connection, Eric? 75 years old. Si Sir Godofredo Peña. Siya lang isa. Godofredo Peña, 75 years old. Si Godofredo Peña. Siya na tayo isang star sa balay. Wala siya sa mga upo niya kabataan niya sa Hawaii, ano? Wala action, Eric. No, sunod sa ila sa Stone Heaven. Kung nag-asuner ang ilang mga ano. Ari si Sir ang bata niya na action, Eric. Sige, be. No, Check, be. Di na siya nasunog? Sa action, Eric. Naglakapa yan. O, yun napangita niya. Ipapa kay ano nila. Lower dalon ko na sa hospital. Kung naglain ang pamatsag, siguro sa nervyos o kung sa cold action, Eric. Siguro. No? Oo. So, ginapare-pare. Kami ano ba siya naglasikaso. Kung importante action, Eric. Siya lang di man ang isang star sa balay. Ang iya pamilyara sa isa ka subdivision man. Oo, subdivision ng Stone Heaven man, no? Oo, subdivision. Nasa babaw, pag hindi ko na-action, Eric, Granada man sa Yapon, ma'am. Stone Heaven, nag-star ang pamilya, Sel. Action, yes, action, Eric. Klaro, huntag pamilya yung iba na nag-star sa Stone Heaven, Granada, pero siya nag-star sa Glendale subdivision dala sa Granada. Yes, action, Eric. Siya lang di isa sa may Glendale subdivision. Aha. Pero ini ang bata niyang iba, nara sa may Stone Heaven, nga subdivision man, pero sakot man sa nga barangay Granada. Correct. Kano kuno ang ginhalin na sa sunog, may diya Canada, pero pamangkot ko sa mga palibot. Ano Di na kalayo naghalin. Kapag dalay ka mo na doon, ma'am? Oo, siya lang na di isa. Okay, ang mga aridri sa buong action na rek, mga taga-diran, akala sa tabok sila yung balay sinidri. Mga yun naman, mga oras, ginong nagluntad. May 1 hour na. 1 hour ago na action na rek. Action, Zel? Nalipatan ko na ang kandila, action na rek. Okay. Mo na pamangkot ko gani. Mo na pamangkot ko. Kung among tigulang na taga-star, way kagamit siyang suga. I mean, way kurente, kandila ginagamit siya na da. Burn out, dili ko na sa election na rek. Okay. Burn out. Pero may kurente na di sa ma'am. May kuryente siya. Galing nag-brown out niya. Mga pila na oras nga brown out. Mga 2 hours lang siya na rin. Oo, kag bago lang natulugan siya, ma'am. Oo, natulugan siya siya na rin. Ay, sus. Oo, kaya nagligad lang siya na rin. Natang nagligad nga tikalala kung madamdaman ta ang iban sini nagsindi kag ginapungtong bala sa plastic mga bako sini kag kung maupo ng tendensya mo so man ni ginahibalo pa diri subong bako bala kung amo man bala actioneric no ang theory ta lang o kaya tapos ambulance Kung amo pa ng Sel, kung amo pagsunog gali da natulugan ang tigulang posible way kurente. Yes, action Eric kay nagasiga lang ang kandila natulugan siya. Oo. Kay kung mo brown out da.
brown out direction Eric mga 2 hours na ko no. Sa mga alas 7 pa lang brown out na. Okay. Kag bago lang gyud nagsiga. Na timing man sang pagkasunod ni mama pagkasiga. Yes, oo. Timing. Lapit andi na ang pangiya ko mga kandila, ma'am. Sa kusina dampe. Pero lapit man sa kuryente, ma'am. O lapit ko na sa kuryente action Eric. Kung mo pagkasiga, action set pagkasiga, nasunog na yung balaya. Oo, sa pagsiga na ma'am, nasunog na action Eric. Okay. Nag-timing lang din ko na nga pagkasiga. Kasi bang brown out naman na? Brown out sa iya lang action Eric, pero Hindi. sa iba di nga siga ng balay. Ako na mo sa yalaya balay ang brown out ang palibot, hindi kasigang suga. Oo, siga si subong action Eric. Okay. Napaso sa ma'am. Napaso sa? Sa lawas si action Eric, kung wala siya kuno napaso, wala pa siya kabatyag na Ay, sus. nasunod ng iyang balay, ma'am. Kung mo gulo na tulugan, hindi siguro mahamuok. Oo, correct action Eric, na nagkamang naman sa kuno pagwa. Oo, hindi na siya hindi na mayo ko na paano. Oo, hindi na siya ko na mayo action Eric. Sabi makalakat, nagkamang naman sa pagwa. Ay, kaluoy. Pagwa niya kadaba-daba na ginadyo. Ano ma'am, may nagbulig man ba siya di sa gila? Oo. Man gani man wala. Oo, gani. Action sir. Action Eric. Hold the line please ha. Balikan ta kada. May pasunod na kong commercial. Standby patrol. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga. Isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa
atipan sang ako mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang iya ko sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO nga ginatag sa amon pag hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Philippines Standard Time alas 10:14 balikantang report live gikan sa area sa Barangay Canada sa Glendale Salvation ang pagkasunog sa balay ni Godofredo Peña, 75 anyos. Balikanta sa Action Sir. Action Sir, lapis ka back. Action na Eric, no, so diri ginapamangkot sa mga investigators sa Bureau of Fire Protection, no, ang diri ma'am, upod ka muna di kagina, Mr. Godofredo. Diri ang akon balay. Ang tupad balay ni Action Eric, no, ari kay balay na din ni Sir Peña, kag ari di ang ngaya katupad balay lang, o medyo madulom, wala suga. Oo. Ma'am, nakasulod ka mo tigina sa iya nga balay? Wala kay nagkarab-karab na ang kalayo. Pag nakita namon nagid yan kapag asa ang balay ko dao, luno nagid sa aso. Ang nagsulod na lang nagkuha sang bago kaya ang papilis si banahon bala. Ang ako na lang inablo. Ay, sister, nasang balay mama nun kagina na mention niya damo mga libro. Yes. Oh, ako gid as in. Nakita niya ma'am kung di na tungtong ang kandila. Di ba sa may lamisa yak na may plastic na siya nga latwan. Plastic nga lamisa. Yes. Ang kandila ano kalaba mama kon kanubo. Nang inablang tag 5 kapisos ka. Yes. So ano action Eric? No posible kay ti imagine nun ta ko mag-isa ka oras o kun duwa na nga ka oras nga brown out ang 5 ka piso nga kandila. Ang duration sila do hindi malawigan sa isa ka oras nadasig na maupo Action Eric. Isa oras yung mga 10 minutos siguro upo sa. Kung namong iya lamisa nga ginatungtungan plastic, guro naluna yung plastic. Posible. That's why ang service Naupo na kandila, naluna yung plastic, nga lamisa, nagkarab-karab. Yes, oo. Posible Action Eric na muna ang ginatanaw sa subong pero ang sa BST, no, ongoing pa man ang ila investigation. Pero kalabanan Action Eric. Pero nang review mga statupad balay sa tigulang na ang ila balaya wala madala? Wala Action Eric. Na hindi Okay. siya dali madala kay ti ang pader bala daw firewall, no? Firewall sa Action Eric. Firewall ni kuno ang pader sini sang diri sang victim. Nasa nasunugan. Kaga mataas. Kung nadala ni ti lapit naman gud Action Eric, no kagang kudal sinidaan kawayan padri sa may tupad balay. Na mayan lang si mahingagaw man ganing kita mga kagamitan sa sulod. Ano gid tupok gid. Kung mo, abot ko nakita ni Manang ang pagamangkamang sa tigulang pagwaas balay nila. Ay, ma'am, nakita niyo ang kamang ni Sir Dre pagwa? Pwede siya. Ayun na. Ang bata ko nga lalaki. Ang balay. Ang bata na ni ma'am nga lalaki ini ang nakakita Action Eric. Pero may sunog yung mga lawas ni Manong. May pilas sa Sa ulo, kasabot ko. paso ni siya ma'am no. Paso. Oo, paso Action Eric. Makaamo ni ang natsyaga niya. Di nang paso yan na yun, parte siyang lawas siya. Ara sa may right nga Sa? ulo, sa may iya nga ulo, likod kag sa iya nga braso. O right side sini sa iya nga likod sa ulo. First kag may degree braso. burn? I-check ko lang karon Action Eric. No, kung first degree burn kay kagilag. Kung mo yung tigulang ng reaction siya, hindi nakalakat, kasi pungko na sa, may wheelchair ni sana, no? Hindi na mawa ka lakat kay may arthritis pa ka Action Eric. Okay, so kung mo ko, May ginabatag naman dito sir. kung mo natulugan yung magli si Lolo. Natulugan na gid siya Action Eric. Ay. Kay burn out natin agin sindihan na ni suga. No kag sampag siga na ko no, wala na siya kapasiga nagadaba-daba na digili ang iya nga nga balay. Sus. No kung wala siya napaso, wala pa siya nakabatsyag, Ay, nga natulugan na siya. Ayod lang. So, amo na Action Eric na kay gamay laman sila ni ang square meters, ma'am. 50. No, ang cutting ko na 50 square meters, lote ni ma'am, flooring man siya. Ang tanda na Action Eric.
ang floor area do So, ara. ang kuha ng house and lot, 50 square meter. Kang flooring do ara nasa 32 or to 40 square meters sa generic. Gamay gali gamay ka balay gali gamay. Yes, gamay lang kating niya sini generic. Ay. Dapat tani si Lolo, tani na may upod na tani sa mo nga edad ka doon, hindi kalakat na. Dapat may upod na kung gabi siya balay tani. Ako na ganyan ba sa mga hinabless kan sa bata dito na medyo ano naman medyo strict naman good na sa mga daran mo na generic. Tiga kwan guro. Ang basta bala kami mga tigulang kung siya ka to takal lang magdamo taos balay mo. Mag-react generic. Kaya ang gusto yung guro ya, nga siya na lang guro sa balay da isahanon. Medyo request na ka na kung saan malipot yung sa react generic. Correct. Tigaling kay normal naman ang generic na mas nagatigulang sa kapersona. Basta katigulang ka ka ulibadon ka mo. Oo, kay di kong ako ano lang, wala di tao, balag anday na electric fan ma'am. Oo, kay galakat siya. Oo, nalimtan kakalipat naman gurok generic ng mga appliances. Tama ko na problema, dapat tani sa amoy nga pangidaron, kag may balatian pa sa permisi kakalipat, dapat may upo siya bisan isa na tani kabilog, bro tani nga bata, idabla o apoya. Lagi na hindi siya gusto of dan, di ma'am, sa dere. O, hindi siya gusto of dan na generic, na gusto ya, nag-aisahan nun. Oo, kahit may balay, manin sila ko nun sa may Stone Heaven, pero gusto niya magpain, o kung mag-isahan nun, na nag-react generic. Wala sa asawa? Wala na sa subang asawa mo, no? Oo, wala na generic. Balo na bali, balo. Oo, balo na. Pero may mga, sila kabilog bata niya, ma'am. Tatlo kabilog. Ginanam ako na sa bata, galing kay gusto niya nga mag-isahan na generic. Ang kabataan niya nga tatlo na dito nag-star sa Stone Heaven? Tanang sa Stone Heaven sila tanan ma'am. Oo, tanan generic dito nag-isa. Siya na isa nag-star sa Glendale gali. Oo, kilala na ma'am. O naga-rent na rin siya generic. Ga? Naga-rent, Arkila. Agarkila na siya gali da, okay. Hindi Yes. kita gali yan si Sari nga balaya gali, Agarkila na da sa. Correct, generic. Ano mo Brian may retired employee ni siya no? Ano mo Brian Ano siya ma'am? Bra? Manager sa isa sa company sa unang generic. Retired manager. Oo, retired na nga manager sa Ate may pension man siguro Oo, sa realty action, Eric. Realty sa mga kuan mga duta guro Oo. Ang wa do broker guro no? Broker action, Eric. Okay, sige. Oo. So for action, Eric, no, ato na ni karon ni baloon ang dugang diri nga detalye kay ti posible no balikon pa ni buwake do medyo madulong pagid ang area. Pero mga balada nga iba niya subong kasi liligaran suga da. Action, Eric. Magluwa sa iya balay nga way siga kati amo na nasunog. Yes, ini ang iya nga balay kag ang tupad balay amo ni ang resiga subong action, Eric. The rest kasiga. Ang rest action, Eric, na nagsiga naman sila. Sige. Yes, action, Eric, ang dugang detalye ato na lang din buloon as investigation sinisang Bureau of Protection. Like kita diri sa may Barangay Granada, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kinaksyon Sir Minardo reporting live dira sa may Glendale Subdivision sa Barangay Granada ang pagkaupos sunog sang balay ni Lolo Godofredo Piña, 75 anyos. Ang istorya sinigali sa pabusisa ni Aksyon Sir Minardo, brand out mga 2 na ka oras. Tinagagamit si Lolo Godofredo Piña sang kandila, gintungtong niya sa lamisa nga plastik. Diyos kay na kwan. Na upod ang kwan, ang kandila, nagmakot sa plastik, nga lamisa mo to nga nag-create sa dakong akalayo, nga mo to nga nasunog ang balaya. Without knowing, kasi Lolo Godofredo, natulugan man gali. Kung wala sa kabatsyag init, wala sa kabalo, kung kagadaba-daba ng iya sila nga balay, amo to nga nagkamang na si Lolo Godofredo Peña, kaya hindi naman sa gali mayo kag kalakat. Retired broker ni siya gali. Ang negosyo ni broker, bigya sa mga duta siguro, balati. Retire na siya. May kabataan siya ito 3 bilog dito sa may Stone Heaven sa Granada man. Tingin nakuha siya sa kabataan niya nga tani siguro dito na lang gamistar sa balay nila. Kaya kati si Lolo Godofredo Piña may pagkaulibador ni Grungot Sahit tigulang ni
Hindi siya gusto nga may upod siya. Gusto niya magsipirit sa kabataan. Nga amo ng rason ko nga na nag-arkila na siya sa balay nga 50 square meter. Arkilahan niya na dang balay. Para nga dra na lang siya may star isahanon. Sila pagkana sa katupad balay niya, bitindin siya. Kung siya nga galakat na siya, ga andar ang iyang electric pan. Tikain ang tupad sa balay sang bata. Ang tupad balaya, may bata. Ang bata sa tupad balaya, amo nakakita nga nagsindi sa sang kandila, nga ginatungtong sa lamisa, nga himo sa plastik. Diyos kay kalawig sa run out. Nagsigal lang mo kung nasunog ang balay ni Lolo Godofredo Piña. Initially, ang sunog sa mga nakakita nga ang ginalinan posible sang sunog ang naupod nga kandila nga natungtong sa plastik nga lamisa. Ito may mga sunog-sunog tong pila ka parte sang lawas ni Lolo Godofredo Piña. At tali kadamo, ang tatlo kabataan nga inganyo tani kay tatay nila nga dito na lang maista tani sa Stonehaven kali katigurong malam tigulang na takaan nguro bla kung damo tao bla may kusay may ara gini sa tigulang mo bla na takaan nga damo tao sulod balay gusto gani kung pwede lang mag-isahan no para tawhay sa bla damo na tabo na kay Lolo Godofredo Piña ho gusto iya magsipak sa kabataan niya that's why nagarkilas siya sang balay dira sa Glendale sa division nga mo man ang nasunog nga balay nga gina-istara niya may gani ka nabatsagan niya kato kainit sang lawas siya kaya kung wala ate kung na di balasan si Lolo Godofredo Piña ate siguro nadala man sa pagka-upos kapag kaubos ang mga kagamitan sa sulod balaya hindi mo sa mabitar ang sunog no muna gani nga kung burn out bala kung gamit kayo magamo sa kandila make sure nga natungtong nyo sa hindi man dali-dali lang mag-create na masunog na bagay. Pwede nyo maganit na matungtong sa lata. Pwede nyo na masulod sa lata ang kandila. Basta importante ang matungtungan sa kandila na kung maupod gid man siya, hindi magka-create sa ginatawag nga kalayo. Ito gadara sa atong sining nga mga arson investigator sang Bureau of Fire Protection nga padayon padira nga nagausisa sa pagkasunog sang balay ni Lolo Godofredo Piña sang Glendale sa Division, Barangay Granada. Las 10:26, balik kita, pabalik naton, report na sa ato sa mga correspondent pagkatapos ato sa importante nga mga pahibalaw. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and Sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Standby na sa report ni aksyon na Nelson Pateño. Maanload tayo sa ato siling greetings ha. May kami dira kay Madam Gloria Dislato Simbito and family sa Valladolid. Kay Marlon Velez Tugutoda sa Barangay Granada mayong gabi. Kay Mr. and Mrs. Donald Caglaya Kabasag. Sa kay Marlon Velez Tugutoda mayong gabi. Igidira sa imo ha. Salamat kasi pagmonitor. Roda Moreno mayong gabi. Inday Blasa. Kay Solinap Jason, nagapamatigin subong, kay Yen Lu. Happy listening dira sa imo. Kay Armando Sigiro Magbanwa. May
gabi dira kay Margie Gualdrapa Lagdamat. Basta ano nga lang sa bata, ya? Solinap Jason. Reba Flores Baryoga, may gabi da, ha? Sa Castellana, si Diloterio Acosta Gari. Para sa may Fairview, Quezon City. Monitor gid sa aton. Christopher Sarino Fasulan. Kay Neri Isa. Tamyaw lang si Nanay Nita kag Tatay Jesus. Monitor gid sa Payaw Binalbagan. Alin na kay Diloterio Acosta Gari. Kativer may gabi kay Nasi Natividad Arib. Tamyaw lang si Nilgo. Sa kay Cecil Bibik da sa Orchids Binubuan may gabi. Narisa Ruiz Ilare. Paurok-urok gid. Si upod ko sa council, si Kagawad Peter Maymay Noble and family, monitor gid mga pamilya Noble dira sa SP may gabi gid kay Kapitan Bibing Nobleda. Linita Filiada may gabi gid. Sakay Emilio kag Morina Toquilio sang Lunoy. Sandra Bermilio, Mildred Sinires sang Bago. Kay Edwin Tupas na may gabigid sa Alambihod, Kalubang, Ilog, na monitor si Corns Gariando. Maylin Galino, happy listening. Kay Pato Kagrovi de la Luna sa Barangay 30. Si Kapitan Remy Halayada, nag-barangay council sa Binubuhan Bago, ginatamyaw gid ni Cecil Bibik. Jose Mongcal Torilla may gabi sa Binalbagan. Mario Olbido Aquisa, Hacienda Lugway, belated Happy New Year sa imo. Salamat gid. Kay Toto Dennis Richard Tiboroma, may gabi. Pamilya Sabidonia sa Porok Limbo, Bago City, may gabi gid rin na kay Merlin Gonzales Sibadonia. Kay Kwanda, kay Laling da, kay Nining Mugarda sa Porok Limbo, may gabi gid kay Bigbing ha. Musta ka mo da? Happy New Year da sa inyo. Lorna Dilihencia ha. Si Alex Montesar, si Ma'am Gina Gonzaga, Noel Magbanwa Lagos, Olivia Hulagting, sa kay Madam Oyin, good evening. Pamilya Torres sa Paranaque kag Valladolid, natamyo agad ni Alexis Wiming Torre sang UK. Nanay Banjelin kag sila ni Hulagay, Bibing Artos kag si Richard Nining Peruelo, sang Kaysano, Barangay Alihis, ara na, pa-check attendance, salin kay Evelyn Sinaon. Kay Migota Carlos Sales, dira sa Barangay Pahanukoy, Aning, nagabi dira kay Carlos Sales and family. Kay si Bog Alda, Sali Auki Di Susa, Sambel Lechda, good evening. Kay Fernando Bongbong Narciso, kay Ed Ramos, kay Toto Ray Jan Tan Villalun. Action Eric, happy Monday morning. Kag good happy New Year. Where you been hiding? Ha ha ha. Greeting from I and Doc here in Rochester, Minnesota State, USA. I hope you have a blast sang New Year. Regards to Ma'am Nona. Alin kay Madam Vanessa kag Doc Matmayo. Si Arthur Jeff Bilasoro, si Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Season, pamilya ko dira sa DSB Pandanon. Salamat sang 50 star Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kaya pa urok-urok. Shout out sa Senda Anghila, Cadiz City, gamonitor gid J Mag Hamantok. Sa kay Mary Sunshine Mary Sunshine Samoy, Happy New Year. Marilo Baronda sa Binalbagan, good evening ha. Kay Lani Sibog, asawa ko, tanda pagid ni Al Sibog. O Malumina, kag kay Villafuerte Limited, Nonoy from London. Ay, fuerte. Sige. Ari na si Action Nelson Pateño. Unang report live gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Para sa aksyon na sa patenyo, la number 1 sa report son, mga gabi pes kami. Yes, aksyon na rin ka mga gabi kag Happy New Year. Likewise, kamusta New Year? Medyo kabalo ka naman, medyo okay. Medyo okay. Kag ti sa sitwasyon sa sininga mga tinion, nagpatak ang ulan. Medyo mabulubog na subong ang panahon aksyon erek. Okay. Sa aton sininga area diri no. Kag ti mga muni oras hindi na gid makakabati sang mga ragungrong sang mga salakyan. Kay ti alas 10 alas 8 plano panirbato na kami diyan ti muna nga daw sige ang amon serbato de. Okay. Yung kurpyo namon de gauni tapos wala na ginapamatian na lang wala na ginasunod kuno na saya basta kay manirbato lang saya alas 8. Ay gali. Mato-mato. Bahis-bahis man Japon ti gabot sa alas 10 medyo tulatawhay na. Kaya wala na gidman sang kay manti ang kalatraba wala gidman niya sang mga nightlife di mo. Correct. Masyado kag ti mo ng mga tao diri pag abot sa mga alas 9 alas 10 tulog na preparasyon na para sunod nga mga inadlaw. Kay manti mayon kay sa mga estudyante naton mataas-taas ang ila sininga pulo pa huway kaya sa mabalik pa sila sa klase sa pitsa 4 pa. Okay. Madugay-dugay pa ni nga pagtiner sila sinitag sa ka mga puluyan. Pero ang balita kay na sa may syudad sa San Carlos ati standing position ang mga pasahero pahuli da sa Bacolod. Ito. Kag ang gaabot de medyo jutay-jutay pero ang pakadto da grabe ang mga bihire kag ang mga series hindi makapwede ka standing position sa bihire pungko gikaya pero ang mga series naton punuan gid kay na kay manti ang bulto man sang pasahero alin sa Toledo aksyonerik grabe man mo ang mo ang Toledo nga biyahe. Ang Toledo pagadto dibla sa sa San Carlos. Series kinasakyan? Mayara mayara kabayda ro. Oo gani. Kanakagi kami sakay sa Toledo, sakay kami series mo, tualing kami Toledo, sakay kami series. Karga sa barge pagtupa sa barge na pag-dock na mo sa San Carlos na mabiyahe naman pa Bacolod. Mabiyahe naman pero ting pasahero sina damo gid. Damo gid kag tapos wala naman ay pick up pasahero mo diretso na saya. Diretso na siya. Bubot siningon nga city capacity ng series to halin Toledo. City capacity na diyan linya sa Cebu. Pero ang may mga pasahero man nga wala sakay dira alin Cebu, dira pa na makadto sa terminal. Tigutok na. Kag manaog naman kag magsakay naman. Ting sitwasyon hasta pa na buwas actually. Kay manti. Kay buwas may obra na di ba? May mga obra pero ti ato mga estudyante bakasyon pa mo. Ating sabagay ang estudyante okay pa na ya. No. Pero may min ang mga nag-obra sa gobyerno ti may ngagaw na puli. May ngagaw ginaya ti kay namo ng ang bulto sang pasahero. Grabe no. Nga bisan din ka lang magtulok bagahe mo. Gaulan na sa inyo, why? Subong? Oo. Gaulan? Ti parehas kita kay Bacolod gaulan, di abi ko sa amon ni gaulan. Sige Japon ang iyapatak sang ulan dire. Sabi mo man so subungan nito kung nagbubaskog naman ka report ka. Kay last time to ga-report ko kagambal mo ti sobra pa na sa New Year ti gin mo gid pakot mo gid Ay to. Oo, nadumduman ko pagid nga ambal mo hasta New Year pa na ti ara gid mo. Do si Madam Aurim ko gid no. Hindi pa sa New Year sa 31 ta sinyo nagulan na. Oo. Ay og ka nag-report ka tungod gali nagulan gali na mo to nga jutay palupok sinyo gali ang imo to nga ang imo to nga isa ka katay tutungan na to naglupok. Oo. Ay og gali. Continuous ang ulan niya. Ti kaina medyo okay naman. Ti pagkagabi ni ginulan niya. Ginulan na pala. Ay sabi siya ano bugnaw amo gani man. Kaga tapos ti ampay gini sang iban kay mati may mayo ang pagpahuway bla. Gani. So well anyway action Eric diri sa aton area sa Calatrava Tubuso report na kuha naton sa aton sininga mga kapulisan general peaceful. Very good. Wala sang mga untoward incident bala nga na
biktima sang firecrackers kag wala man sang may nagdangat sa mga ospital naton. Aksyon ere kag medyo malutawhay ang dalanon, wala man sang reported nga mga traffic accident nga nagluntad sa panahon sang selebrasyon sang bagong tuig. Aksyon ere kun in fact nestorya taman gani si Police Major John Ray Batadlan sa iya sining area suno sa iya ti matulutawhay ang banwa sang Tubuso partikularmente. Municipal Police Station sa nagkabuong celebration diri sa Banwa sa Tubuso. Mambal ko nga generally peaceful ang Banwa sa Tubuso. Wala kita sang dina-record nga any related incident mga traffic accident na hitabo sang halin 31 hasta sang 1 sang 2026. Okay. So mo to aksyon Eric, no, ang kabahin sa payag ni Police Major John Ray Batadlan ang hipi sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa naunang distrito sa Negros Occidental. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kay Aksyon Nelson Pateño. Si mo sining report live dira sa First District, Tubuso, Calatrava, kag San Carlos City. Pagbalik naton, report sa Second District, kag 5th District, pagkatapos ni. Bagong taon, bagong For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa tabalagan ato sa report ni Aksyon na Roger Gotip sa 2nd District. I-recap na ng resulta sa STL. Ang first draw kaya sa STL 32-17, 32-17. Second draw sa STL 31-34, 31-34. Third draw sa STL 21-36. O kon 21-36, 21-36. Ari ang resulta sa Lotto 655, jackpot prize, wala sa may nakakuha 123 million. Ari ang resulta 655, 30, 33, 54, 43, 41, 32. Again, 30, 33, 54, 43, 41, 32. Ang resulta sa Lotto 645, wow, suloy ang jackpot prize. Nakuha niya ang 19.5 million pesos. Suloy ang jackpot prize sa 645, 19.5 million pesos. Resulta 645, 4, 26, 38, 15, 34, 17. Again, 426, 38, 15, 34, 17. Nagabi dira kay Manang Lilia, kay Manong Ramon Taton, kay Maninoy Reymo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, sang Gardenville, Vision Barangay Tangob. Robin Ropino, ginatamay lang ang mga Ropino family sa Barangay Maaw, Bago City.
Alin kay Ruben Rufino sang Caloocan. Abaw gapaurok-urok pa. Jory ni Pumuseno maing gabigid. Akasya 2 Barangay Panokoy. Ara si Migota Rogin Malihok. Wow. Nagadbida kay Migota Rogin Malihok sa Akasya 2 Barangay Panokoy. Sukit ni si Migota kwan Rogin Malihok sa Akasya 2 Panokoy. Paurok-urok sa kadagab ini. Milili o ligo sang vani kafeda sa tangob. Mayong gabida. Kay Mama Betelaw sa Minalbagan. Manang Bekilaw. Kay Kumari ko Jan Silaw. Kumparing Nalbert Adlang. Toto Janberg Jod. Philip Jod. Alkim Jod. Kay kumparing Jekyll Jod. Kay Ihado Aljanda. Kag kay Nene Lau. Gapaurok-urok idira. Pump boys tara sa may shell sa Binalbagan ga pamati man sa aton sini nga pagpangalagad karon nga gabi. Mga empleyado dira, empleyada security guards ng Biscom Binalbagan, labi na gid kay Miss Nora de Mebildo at kay Mr. Levi Frias. Si Parita Jenis Traba may gabi gid kay Kumarita Rona Rihida Traba, kay Ihada Mikay, kay Ihado Ayan J. Trava. Ay gabi dira kay Tatay Teddy da may lang nga pagpaurok-urok pamati. Sige, sa iluan ta report ni aksyon na Roger Gutib gikan sa 2nd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa number 2 sa aksyon Roger Gutib sa report jar may gabi pas kamin. Yes, Action Eric, may gabi kag may gabi sa mga kaksyon sa ato si Action Eric, mga balita gikan diri sa norte nga sa probinsya labi binigid sa siyudad sa Cadiz. Action Eric, ang isa ka minor ba lang nadakpan Action Eric ka nagpangawat isa ni ka ano ba tawag kini CICL, ang Children in Conflict with the Law. Ang inisya ang reported nga nadakpan mga alas 10:50 takna sang gabi sa tong tinalikdan nga pizza 31 bla. Sa diin ang report dire ayon sa may Cadiz City Park sa Barangay Zone 3 sa diin madamo sang naga-park the last day sang kwan mo sang market day bla o kon night market I mean. Dire sa may siyudad sa Cadiz. So ini ang iya sining na biktima sining 17 anyos ginkilala kay Renante Chahusay Mercader, 42 anyos edad, may asawa kag isa ni ka assistant supervisor sang Blue Guard Blood sa may bahin sa siyudad sa Cadiz, residente sang Barangay Luna sining siyudad man. So sa report ini ang minor nga isa ka AL student kini alternative learning system student residente man sang Villa Victoria Barangay Zone 1 siyudad sang Cadiz. Amo ni ang suspect nga nadakpan bangod kay ang report nga iya kini nga ginkawatan ang salakyan ang salakyan sang supervisor sining Blue Guard bala ginkawatan niya ang salakyan kag nakuha Action Eric sa iya sining ang nakuha iya sining isa ka emergency light nga color blue, isa ka relo nga gold plated Michael Kors ang brand, isa ka Bluetooth speaker kag isa ka complete set sang toolbox nga nakuha niya nga sa din estimated ini mga 20,000 pesos ang nakuha sini o kon na recover sini sa iya sang ini siya ang madakpan. So ara sa karon sa Juvenile Center ning 17 anyos nga tiway gida mensionar kay kabalo kita nga minor de edad kag ginatunaan sa karon sa DSWD naman kon balay ni filean sa kaso kay malapit na malay sa kuno mag 18 anyos Action Eric. So far daw
Mga silang balanga si mga nagakatabo na kinawatay bangod man sa magutok nga lugar tungod siyang night market kaya itong 31 damo gid man yung tao naglagaw. So maning natabo pero tinadakpan mo na yon sa mga katapos ng Blue Guard nga guardia mismo sa Plibot nga sa diin dira sila na-assign diya sa may City Hall Action Ereka. Now sa lugar naton nga balita daw hindi na to interesado ang pamilya bala sa biktima sa shooting incident na nagluntad man picture 31 sa kagawad sa may bahin sang Barangay Kaduhaan Barangay Kaduhaan proper nga sa Dinasyon Eric ato ang biktima nga na tiruhan sa iya sini nga nawala nga paa kag ang report nga nagtambag man ganing sa suntok sa report nga ginhatag man sa ato mismo sa nga kada City PNP sa ini sila ang mag-responder ang biktima nga si Lito Lozero Molina 20 anyos sa edad nga residente sa Sindalina Barangay Santa Teresa Manapla sa diin wala pagidyapon makilala kung sino itong nilutang sa iya kay sino sa report tatlo gid ka bises siya nga ginlutang pero igo iya sinisa na tuo gali nga bayad iya sini nga kita ang report nga na-discharge naman siya salin sa ospital kaya di gid mamadaw pa ang iya sini nga igo do mga duha ka adlaw ang iya sini nga confined pero ang pamilya naman doon hindi na interesado sa pag-file sa kaso. Yari payag ni Police Lieutenant Gina Fernandez may kagtaran sa sini kasi wala pa Japon makilala kung sino itong suspitsado na naglutang matapos ngayon yung biktima nag-specify lamang sa komosyon tapos ito may naglupok lagi na yung siya ang naigo. Actually, sir, nag-exert na natin sa pulisan sa pag-identify sa suspect kag nagkatuman niya ito ng visitor dito sa family ng victim. As of now, hindi pa din sila makadesisyon kag according sa ila, hindi naman sila interesado mag-file ng kaso. But we are asking their cooperation to shed light on our investigation to identify the suspect. So, hasta karon actually required pa niya po, no? Malisan tong kaagahon siyang picture 31 kay Las Lucy Jess sa tabo ang insidente. Subong, picture 2 na, di wala Japon niya makilalaan kung sino itong suspect na naglutang, matagato ka bisis sa tatlugi kalupok kag nagpalagyo. Tapos sa tabo ang amo nga insidente. Kabating kapurisan nga ti may ara ibalo ang biktima ko sino ito kasi daw mga barkada wala sila mo. Sunod sa report, galing sila sa award, galing ito sa basketball. Kaya magkapauli na ko dahil sa maglunta na komosyon medyo naka-inom-inom maligurong iba si ila mo na natabo action Erika. So far, kung yung madulunta ka report, balita informasyon si Major Nelson de la Cruz na pamati igit sa aton kag dira sa may Barangay Catania kay gamuman ang Spanish family sa bahin sa nga Paglao Village dira sa may Barangay Mansilingan sa Siyudad man sa Bacolod. Of course, sa miyaw tingin Yapo na sikap Magdalenia sa Happy New Year gid kag subong man dira sa kay Mr. Jonathan Diaz kay Tutol Jewel kag ginaiba sa kag kay Bico tada nonoy manggubat nga nagapamati man sa aton karon nga gabi action Erika. Para sa Action and Patrol, ini sa Action Roger Guti with the report. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Roger Gotem reporting live dira sa may 2nd District. Ginatamyan ni Alex Montesa si Madam MGS Candido Hildore dira sa Barangay Sumag. Ginatamyaman ni Mary Ann Montes ang pamilya magbanwa sa Crossing Kamatis, Bago City. Alin na kay Mary Ann Montes ang Kuwait. Pamilya Torbela kag Amit sa Pandanon DSB. Ginatamya ka mo ni Toto Ralph Lester Torbila. Kung sino man nakapudyot sang cellphone ni Ihado ko ayan J. Traba dira sa Gisano area nawigit krunyo kung isang trahe nila ni Ihada sa Gisano nawigit da
Base ko namang sinam nakapudyot sang cellphone ni Toto Ayan, ni Ihado ko Ayan J. Traba. Waliyog lang iuli diri sa Aksyon Radyo kay may padya na mabaton ang makauli diri sa iyang cellphone nga nawigit kay ina, no? Dira sa area sang Gaisano City. Nang lanon gina ni Ihado ang cellphone niya sa singa trabaho. Mga bay ina ni Komari Corona Regida Traba. Kay Maricon Anilia Gutierrez and the family, happy listening gid. Kag may lang dira nga pagpamati sa Action Night Patrol Program. Diri sa Action Radyo Bacolod. Ang Star Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang Balik kita. Pagbalik naton report ni Aksyon VJ Apasible pagkatapos ni. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life.
Di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto pa sila tanan. Sila tanan gis sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amalasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, laway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Balik diri sa Tabalakad Action Night Patrol Program noong edisyon. May gabi dira kay Jerome Pasaporte kag Michael Sabigan. Ang panamyaw aling kay Migot Alexis Wing Torre. Kay Tita Norma Algara Guansonda and the family, happy listening. Tutumani dira kay Luz. O kay Tita Norma Algara Guanson. Tutumani kay Luz dira. May nga pagpaurok-urok. Happy New Year man dira sa inyo. Report the action, BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Line number 3, Action BJ. Mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric kag sa aton sini nga mga ka-action. Happy New Year gid liwat na sa aton sini nga mga pinalangga nga mga suki nga mga taga Palamati. So far, Action Eric matutawhay ang area sang 5th District sa siniyang nga mga tanion. Tikaina gin check nato no ang bahin sang Hinigaran PNP sa pagpamuno ni Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang nasambit iya nga istasyon. Kimantik ko sa naibaluan ang banwasang Hinigaran no amo ning ginakabig balang firecracker capital sang sur nga bahin sang Negros Occidental. Sigin pahayag diri ni Major Batadhay nga so far nangin generally peaceful ang pagpatigayon sang New Year no kag pila pa ka mga activities dira ango sa bag-ong tuig no suno sa iya wala sa may na record nga mga any incident nga related sa mga stray bullet no ining mga firecrackers nagkalipay man no ang pamunuan sang kapulisan dira iya sa may bahin sang Hinigaran kay manti suno sa iya ang mga kiosko gani kuno sang sining mga nagabaligya bala sang palupok no subong why na ni sila kay manti naubos no temprano pa naubos ang ila sining nga mga baligya kay manti gin kumpragid sa aton sining nga mga ka-action kag gin palupok no sadtong tinalikdan nga December 31 kadungan sa pagbulag sa tuig 2022 kag pagsug-alaw naton sa 2023. Action Eric ipabati ta ang portion gid lang sang aton sa nga interview sa hepe sang Hinigaran PNP in the person of Police Major Clifford Batadhay. Resident yung mga stray bullets ay na pantayan natin na gina-infiltrate natin sa mga tao. So, nilalit po lang Hinigaran, sir. Okay. Sir, as of now, may mga kiosko pa dala, sir. Hindi ka paligya sa palupok, sir? Wala na rin, wala na, urot na sa. Okay. Sir, kamusta ya, sir, ang aton traffic ta, sir? Traffic report ta? Sa traffic natin, usual kung mag-rasout, mo na Dasig, pero mga, sa nagliligat to, mo na to sang kita, naigat ito, nakainom, kag may ido, sa mga kosang sinittis mga motor natin. Sige, thank you. Ang kabahinggid lang, Action Eric, sa aton sa nga interview sa hepe sang Hinigaran PNP. By the way, Action Eric, madamo kita ha sa mga ka-action, particularmente diri sa may banwasang Binalbagan and pinapagkabahin diri sa 5th District ngati wala iya makadayon no sa pagkadto dira sa may syudad sa Bacolod because kaina no madamo sa aton sila nga mga ka-action nga mga pasahero ngati why na sila sang choice kundi magpuli naggidlang kay man Action Eric hindi gid magwanta no ang kadamuon sa mga pasahero kaina in fact kita gani ti why makita sang choice diri na nakita matulog sa may Binalbagan kay man ti puno-puno gid Action na Eric no ang pilaiyak ka mga service bus diri sa pilaiyak ka mga terminal sa may sur nga bahin sa probinsya ti amo na no ti kaina no madamo gid sa pasahero do kuan do tinapa ang sitwasyon sa sulod sang series Action Eric hindi agid bala kadasok kay man grabe ka puno-puno kay man ti probably no magabalik na ini aton mga ka-action sila tag sa mga trabaho anti sa naobserbahan tag kaina no laban sa mga pasahero is mga estudyante ti sa numeroan naton ti sa maabot nga Wednesday no Miyerkules January 4 ti magaresume na ang klase sa nagkalain-lain iya nga mga bulutuan diri sa probinsya sang Negros Occidental. So nagalaom kita no nga ti by tomorrow magmayo ng sitwasyon particularmente sa bahin sang Ceres Bus kati para nga ti makapuli no makabalik na ang kadam-an sila sa tagsa
ka mga trabaho. So far, wagid man sa dalaguan nga mga balita nga nagluntad diri sa may 5th District padayon man ang aton nga pagchekyara sa bahin sa aton sini nga mga kapulisan. Gilatamyaw tada no ang aton sini nga mga kaaksyon sa may bahin sang Himamaylan City kiman kinara man kita dira no ti nagkadto kita dira sa may daan merkado bala aksyon Eric sumadamo gid sa nakatsun-in sa aton nga istasyon. Balita kag mga update nagikan diri sa 5th District sa probinsya ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon BJ Pasible gikan sa 3rd District, akong 5th District. Last kag final report sa ato si Patron Barikanta si Aksyon Jen Minardo sa balik niya sini nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Axel Sel Minardo sa report. Aksyon Sel, lapis ka mak. Action Eric, nagludo ang porsyento sa inhalitan ng mga persona o kung firecracker injuries, sini nga pagsag-alaw sa tuig, ikumparar sa tinalikdan nga tuig. Sa Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, PIO sa Bacolod City Police Office, inibangod sa pagtaas ang presyo sang palupok nga nagdangat sa 20%, rason nga wala nagusikta sa kwarta ng iba nga pumuluyo, kundi naglantaw na lang sang fireworks display o con exhibition. Wala man sang na-record na nabiktima sang stray bullet sa syudad sang Bacolod, nidaluan nga tatlo lang ang na-record sa BCPO nga biktima sang palupok kag lunsay minor injuries. Hugot man nga nagaraom ang BCPO nga magapabiling nga disiplinado ang tagsa ka gun holders. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sa life extension vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga may ara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration sa Philippine FDA. Ang life extension may ara free but quality medical check-up sa Life Extension Medical Clinic, GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, halin Lunes sa Biyernes alas 9 at alas 3 sang hapon. Balita gikan sa patrol ni si Aksyon Zil Minardo una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid patrol, may gabidala kay Engineer Arthur Normandy dira sa Barangay Takuling. Ginatamya ko gid ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang Happy New Year. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program Lunes edisyon. Liwat ini magatakop balik naman ni Boss Martes. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagparagad karong gabi. Action Nelson Pateño, Roger Guti, PJ Apasible, Action Zel Minardo, back to back sa to kapiloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Polgar, Backup Security Guard Campaner, sa nga sa masining Station Manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbano, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo siya papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action!